kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo Ang dekada ng nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada ng nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, impunto 2:00 ang takna sa hapon. Maayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sining mga suki, sa aton sining mga kabombo. Welcome, welcome, welcome. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang kay sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Lunes, petsa 4 kita karon sa bulan sang Abril tuig 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati man? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatune na dira, no? Sa aton sininigasigabong nga frequency ang 630 kHz. Sa ila sinitag sa kamaradyo, no? Kaangay sini nga radyo bala naton, mga kabombo, no? Diri sa aton siniya palatuntunan kahapon lamang, no? Ang aton sini nga radyo, mga kabombo, no? Nga pwede iya maliso, bombolito, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki, sa mga nagaano na dira karon ay ho, naka-tune in sa aton sini nagasigabong nga frequency, ang bombo, o kung sa aton sini iya nagasigabong nga frequency diri sa DYWB, Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz. Ang radyo nga hindi or pwede gid maliso, no? Ang aton sila nga radyo nga pwede gid maliso, hindi kaangay sa iman nga hindi pwede maliso, no? Ang normal nga radyo ya pwede ginaiya nga maliso, mga kabombo, no? So kinanglan ang inyo sila nga radyo maliso gid kay ara nakamodira karon naka-tune in sa aton sininigasigabong nga frequency ang 630 kHz, no? 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo, mga kabombo, no? Sa malabutan sa aton si paguragwag sa 6:30. Hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita.
Pinagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. Again, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. Sa mga nag-enjoy mo dira sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming via your cellphone, bawti, good afternoon man, no? Sa mga nag-enjoy dira karon sa aton sini iya nga cellphone, kaangay sini, kinanglan may ara kamo dira iya nga na-downloadan ninyo ang inyo sini nga cellphone, mga kabombo, no? Agod nga kompletos rekado sa inyo sini nga mga cellphone, no? Anytime, anywhere, dalatang aton sini nga cellphone, di kon downloaded na ng aton si Bombo mobile app, makapamati kamo, no? Sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Kag syempre pa mga kabombo, no, ara makita sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no, sa tanan dira nga nagalantaw na nag-enjoy sa mga ara na dira karon sa aton sini iya nga YouTube channel ayho, sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon. Ara na kamo dira, baw ara na gid sila ho, dugay-dugay aton ina nga isa-isa ho naman ang aton si Masuki, aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Subong man sa aton sini nga Facebook Live, o kaway-kaway man sa aton sini nga Facebook Live mga kabombo. Hello and good afternoon, no? Kaway-kaway sa aton sini iya nga mga suki sa aton si mga kabombo nga ara naman dira karon. Nagalantaw sa aton si Facebook Live, lamilagid sa aton sini iya nga mga kauturan bala from all over the world, no? Ara na sila gapaamulya ho sa aton sini iya nga Facebook Live, no, wala labot sa aton si YouTube channel. Okay, so gina-welcome ko gid sa tanan nga mga palagyan sa aton sini iya nga programa, no. Ara na kita kag maga-ulu-unwind kita diri. Relax na kamo dira mga kabombo, kay subong adlaw is a Monday, kag una nga adlaw sa aton sini nga pagbakas, sa aton sini nga paghimakas kita nga mga trabahante, no, kita nga nagatrabaho from Monday to Saturday, no, ang iba niya ti from Monday to Friday lang, ti may ara man niya nga from Monday to Saturday, no, kag at least nakatapos na kita iya pulo pa huway, no, nakapulo pa huway gid man kamo, no, sa aton sini nga weekend, no, sa Sabado kag Domingo. Kamusta? Oh, nanay kag tatay, kamusta ang inyo sini iya nga pag bulubanding sa imo sini iya nga mga kabataan? Kay Mrs., kamusta ang bulubanding upod kay Mr., no? And vice versa. Si Mr., kamusta ang pagbulubanding sa kay Mrs., no? Kag the whole family, no? Sa bugos nga pamilya upod na ang mga kabataan, no? Kamusta kamo? Kabay pa nga nakaano kita, no? Nakabawi-bawi kita mga kabombo, no? Sa aton sini iya nga lost times, no, kung sa diin bangod sa aton sini nga kasakuon, no, kung kay isa ti hindi taman niya butang abi sa kay nanay kag kay tatay ang ara blang do ginapakasala mo na sila ya bala, no, ang aton si maginikanan nga do baw wala na gid sang panahon sa mga kabataan, wala na gid panahon sa pamilya. It is because una best mga kabombo, no, nagatrabaho, putoy-putoy obra si nanay kag si tatay, no, si papa kag si mama, si daddy kag si mommy para sa futuro, no, sa future was damlag sa mga kabataan. Kon lang tawon ta hindi taman sila iya mabasol, no, mga kabombo, kay ara man sa ila sini iya nga mind, sila sa ila sini iya nga heart. I'm doing this for my family. I'm doing this for the future of my children, no? Ugaling nanay kag tatay, no? Let us always remember nga may ara kita dapat bisan isa lang kaadlaw, no, duha kaadlaw sa sulod sa isa ka semana, or kawat-kawat bala nga kon bisan ano kakapoy nimo kon gabi halin sa trabaho, kinahanglan, no, itika-tikaon mo man ang inyo si mga kabataan. Ano ang ilan sila ginahimo, no? Kamusta ang ilan sila iyang online class, no?
kamusta ang ila sini mental health, no? So subong pala nga daan nga kabudlay gid, no? Ang mental stress sa mga young people nga daw hindi maka-adapt sa ginatuwag bala nga epekto sang pandemic, no? Nga ara na sila sa sulod sang balay, hindi sila pwede ka malling, no? Hindi sila pwede ka lagaw, o hindi sila pwede ka kung ano dang ila siniya nga naandan sadto, no? Mayo-mayo na lang gani subong kay daw naghalug-halug na kita. And we are on the road, no? Road to the new normal way of life nato, no? So, ang una, grabe gid. So, kinanglan ng mga ginikanan, bisan ano kasako, no? Try to have an extra time for your children, no? Just to let them feel that you are still there, no? To let them feel your love and support, no? Ara man sa mga ginikanan. Kinanglan hindi kita malipat, no? Ang priority naton kinanglan ang aton sini nga mga kabataan, mga kabombo, no? Kinanglan hindi kita magpabaya to remind them, no? Kag idisiplinahom sila kung may mga hindi sila ambo nga ginahimo kay pila ka adlaw basi makibot na lang kita kung ano ang himuon sa atong mga kabataan, hibi na lang taya kung may mga himuon da siya nga hindi ambo, no, violators of the law of the land, o di gani iban gani ahay. Okay, isa kakakibot lang, do okay pa man to si Inday, do okay pa man si Tuto nga ang naghikog to. Do mo na bala? So kinahanglan we should be very sensitive, no, sa people around us, sa aton si mga kabataan especially, no. Kay ara sila sa inyo sini nga loyo, inyo gina sila ya nga huol, no. Inyo gina sila ya nga responsibilidad, no. Sa pagtipon sa ila, pag-remind sa ila na amo ni dapat ang himuon, ka hindi dapat nga himuon, no? And gather them, no? When it is time for the family to pray together, no? Sa gihapon, nagapati kita sa old adage nga nagahambal, the family that prays together stays together and forever, no? So, ara na tanan sa mga ano ni nanay kang ni tatay, no? Ang liyave ara sa mga ginikanan, okay? Tiga musta man ang inyo siniiya nga Sunday and Saturday? Okay man. Subong nga rin naman ho, sugod naman kita sa pagbaka-baka, pero kinanglan sa sulod sa isa ka adlaw sa nasiling ko na, reminders, the messages every day sa aton, let's have this unwinding time. No? Diri sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang, this is the perfect time to unwind, right? No? This is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod o sa din diri makakulukanta kita, makaupod ka mo dira kay Miss Jazz ka, kulukanta haming-haming, wala na diya sang ginatuwag nga libagon, wala. Ang importante, makahulo haming-haming, wala man da guro sa may nagapamati sa imo nga mag-upod sa akon diri ulo ambas ang aton si matahom nga mambahanon, wala man diri maghambal, oy libagon ka. Ulo haming-haming, no, mag-ulo enjoy, mag-relax, inhale, exhale, idag-idag, no? Kaya amo na yung panahon, mga kabombo, kung sa diin, unwind kita diri. With your beautiful stories, no? Sa sining hapon, may ara naman kita, nga matahom nga kasaysayan, igapaambit sa inyo. And syempre, as always, every day, ang akon siniiya nga pagpangagda sa inyo. My invitation. From the bottom of my heart, no? I am inviting you to share your life story. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Hindi gani ipadala, no? Isulat, pinaagi sa aton sini nga traditional way of sharing our life stories, no? Through writing. Ibutang sa yellow pad, pwede gid. Typewritten, pwede man, no? Handwriting sa yellow pad, pwede gid, no? Ipadala, no? I-address sa kahapon namang program, care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna nga Las 2, mga kabombo. By the way, ara ng aton sini nga mga suki, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton sini iya nga mga kabombo. No, ara na sila ay ho, sanday Ma'am Susan Salas,
listening from Talisay Public Market, no? Nagalanog ang bombo dira sa Talisay Public Market is because of the radio ni Ma'am Susan Salas kay Iban Pagidra, no? Nga nagapamati, naka-tune in na sa aton sini nagasigabong nga frequency and 630 kHz. Ma'am Susan Salas, thank you so much, no? And of course, kay Ma'am Abigail Marinas, good PM, Miss Jazz, watching from Makati always, every day. Juvie, Ma'am Juvie, Sergeant Hiya, Miss Jazz, listening, hiya, listening with you in the car, inside the car, while traveling home. No, daylight saving time is over now. So, no, sa Europe, no, may daylight saving time. Dito gani sa Malta, no, may daylight saving time. Nag-a-adjust ang mga pumuloy dito. Ang akong sining sister, ang akong si baby sister, nag-a-adjust man. Ang akong sining hinablos, ang akong sining cousin, ang akong sining iyang pakaisa, bawa, arada, no, nag-a-adjust sila sa daylight saving time. Pero it's over na. But it's happy to make adjustment to be on time to listen to kahapon lamang as usual. Thank you, Ma'am Juvie Sergeant Amodente, dira sa may New Zealand. Subuman sa kay Evan Cerveza, may hapon, Miss Jess, please greet Tatay Eddie Cerveza, always gid nga monitor sa imong program sa Bagroy, Bagos City. Salamat, Miss Jess, God bless you always. Likewise, Ivan and Joyce and Tatay Eddie, no, and the whole Cerveza family. Emerson Cordero, hi, Miss Jazz, ginagreet ko si Tita Sintay Galuto. Oh, sige, salamat gid, no? Si Tita Sintay Galuto. Sintay gilmani o kon si Cynthia, no, nagaluto subong from Emerson Cordero. Sa pagbukas sa atong palatuntunan, mga kabombo, yari anay aton si matahom nga ambahanon produkto sang Bombo Music Festival 2000, mga kabombo, no? Ang ining ambahanon nga gen amba kag gen duet ini, no? Na day Cesar Barreta kag V. Haveliana. Yari, mga kabombo, aton sinig na pabugalgen produkto sang Bombo Music Festival. Ang tuigan nga painis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs sang Bombo Radio Philippines. Ang ining Tagalog song nga ginatiguluhan isa ka love song, katahom gid. Mundo ko'y parang langit na. Aton pamatian, mga kabombo. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y makatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama.
magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal, na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na. Parang langit na, mga kabombo, no? Kanami, no? Daw kaangay bala nga ang langit nga ari diri sa aton kalibutan. When you are in love, no? Mga kabombo, kung in love ka, ti kanami, as if everything around you is just so the color is so wonderful, no? So red because you are in love. Mundo ko'y parang langit na. So, isa sang mga original naton nga mga ginapabugal, produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo, no? Ginamba ni Cesar Barreta and of course ni V. Havillana. Duet ini mga kabombo, no? Kanami man lang balakay ti ang aton siniya nga ambahanon diri with matching pa na iya nga ano ni nga karaoke version, mga kabombo, no? -1. Pwede gid nga ambahan Bombolito, no? May lang kay abtik man si Bombolito kag si Bombo Anthony ba.
Kung mangyari man aking mahal. Pwede gid, no? Mundo ko'y parang langit na. Mundo ko'y parang langit na. Kapag ikaw ay laging kasama. Kung may ara ka mo da mga kabombo nga abilidad sa pag-compose ng mga original beautiful songs, no, why not, no? Compose na ka mo kay isa ini sa mga ginapabugal naton. Kag nangin sikat ini mga kabombo nga ambahanon, produkto sang Bombo Music Festival, no? Amo ining aton siniiya nga palaagyan nga ma-discover ang inyo sini nga mga pinasahi nga kinaadman sa pag-compose sa pagkanta mga kabombo, no? Mundo ko'y parang langit na. Mundo ko'y parang langit na. Kapag ikaw ay kasama, laging kasama. Mundo ko'y parang langit nga. Mundo ko'y parang langit na. Kapag ikaw ay laging kasama. Mangyari man aking mahal. Tahom, no? Para gid na sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Makauluamba kita diriya sa aton palatuntunan kahapon lamang. This is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Makaulu-unwind kita, come on. Ulu-unwind ka mo dira mga kabombo. Joseph J.R. Takalan, hello and good afternoon. Christina Bais, may hapon mas just watching your live at YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Emerson Cordero, Miss Jazz, ginag-greet ko da si Tita Sintay Galuto. Sige, sa mga nagapadala sa ila siniiya nga mga mensahe ay ho, diri sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Antes mamansang tanan-tanan mga kabombo, no, ari-anay ang pila naton ka mga pahanomdom sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa kay Ma'am Jenilyn Mamon Dolman, maayong hapon, Miss Jazz, God bless. Gapamati kami sa imo sini matahom nga palatuntunan. Thank you. Cel Ornopia Delphine, si Nanay Cel, no? Have a nice Monday, Miss Jazz. Thank you so much. Good afternoon, Joey Perales. Good afternoon. Ga-monitor kami, Miss Jazz. Diri sa may Silay. Shout out sa Silay Institute, no? 76ers. You and Bombo Radyo. Sige, shout out. Subong man sa kay Ma'am Ana Sinoro. Salamat gid, Miss Jazz, sa mga sa imo siniiya nga mga ginapabati, mga reminders mo para sa tanan-tanan. No, sige. Salamat man sa inyo sini nga pag-upod. Kag subong man si Ave ano ni man, Avio na live. I think this is Villanueva, no? Villanueva. Sige. Ngayong hapon, Miss Just from Kuwait. Si Avinuralev Leakram Novsirik. Ginsuli niya siniya nga ngalan, no? Good afternoon lang dira sa may Kuwait, no? Sa aton si makauturan dira sa may Kuwait. Kag iban pagid nga mga padala sa ila sini mga mensahe. Good afternoon. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Magabuya ako anay sa pila ka mga panomdom. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang upo diri sa inyo sini alagad si Miss Jazz. Pagkatapos, gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Mga kabombo, pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon, ini ang inyo alagad, no? Si Miss Jazz. Kag mga inupdanay kita diri, tubtublas stress ang takna sa hapon, mga kabombo. Yari na kita sa tunga-tunga sa aton siniyang program. Kag antes kita magbasa sa inyo sininga sulat. Yari anay mga kabombo, no? Ang aton siniyang pagtuki sa makadali, no? Sang pila ka pinanid sa maragta sa aton siniyang kalibutan. Let's go this time sa aton sininga kahapon lamang. Today in history, sa world history, matudtuod nga kasaysayan sa pila ka pinanid sa maragta sa aton siniyang kalibutan. Mga kabombo, no? Kung may dalalag ko, gina-prioritize sa ginang aton sila nga Philippine history. Subong, kadto kita sa aton sila nga world history, mamati sa mga bagong henerasyon, no?
FYI, for your information. Kada sulod ta sa balay, kada lakat ta sa aton si balay, we see to it nga ang safety sa aton balay, no? Nga mangin safe ini sa labi na gid sa mga may malain bala nga ginhawa ining mga kawatan bala, no? Ang safety sa aton si balay. Kag isa na dira ginaosar ta ining aton siniiya nga padlock, no? Padlock with matching liave para nga malak, para hindi dali-dali masulod. So since we're talking about this locks, no, ang security system sa aton siniiya nga pagpangabuhi din sa kalibutan labi na gid materially, no, sa aton sini nga mga puloy-an. We're talking about here the padlocks ukon mga liaves at the same time, no? Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw, Abril 4 sa tuig 1821. Kung isipon ta pabalik mga kabombo, 201 katuig na ang nakaligad, no? Mayara kita dira pila ka mga graphics and mga photos, no? Mga memorabilias sa siniiya nga history, mga kabombo. That was the same date of April 4 of 1821. 201 years ago. Sang ang kilala nga American mechanical engineer, manufacturer, kag co-founder sang Yale Lock Manufacturing Company nga si Linus Yale Jr. ang natawo sa Salisbury, New York, United States of America. Ang New Yorker nga si Linus Yale Jr. mga kabombo, amo ini ang tag-imbento, no? Taghimo sang famous sa bugos sa kalibutan nga lock ukon padlock nga Yale, no? Lantawan nyo da balang inyo sini balang padlock kag ang inyo sini nga liabe kay kalabanan niya ang ngalan sini Yale or Yale mga kabombo, no? So amo ni siya ang maragtas, no? From the halin sa apelyido sang tag-imbento sang padlock nga si Linus Yale Jr. nga taga New York, United States of America, mga kabombo, no? Yale's basic lock design is still widely distributed today. No, sa nga panahon naton, moderno nga panahon sa gihapon, no? Kag constitutes a majority of personal locks and safes, no? Samtang si Yale, no, kaupod may ara ni siya co-founder, no, sa ila sini iya nga company, no? Ang kaupod ni Yale isa man ka American mechanical engineer kag businessman nga si Henry Robinson Town, no? Ini sila nga duwa, no? Si Town kag si Yale amo ang nagtukod sang isa ka kompanya nga ginatawag Yale Lock Manufacturing Company, no? Pero si Linus Yale Jr. gini ang nagpanguna, no? Ang Yale Lock Manufacturing Company amo ini ang taghimo, no, kag distributor sang halos tanan nga mga klase sang locks mga kabombo o kon padlocks kaangay sang Yale Safe Lock, Yale Bank Lock, Yale Chilling Iron Safes and Vaults, no, sa mga vaults ta siya man na naghimo, no? Yale Pin Tumbler Safe Locks and Cylinder, Yale Safe Door Bolt, kag Yale Padlock, mga kabombo. Lantawan nyo dablang padlock nyo kay may ngalan ginaya. Ti urig-urig ginaya mga kabombo nga ang taghimo sina. Amo ang kompanya nga gintukod, no, ang Yale Lock Manufacturing Company, ang gintukod sang New Yorker nga si Linus Yale Jr., mga kabombo, no? Sa ibuloan nga ang Yale Lock Manufacturing Company ginakabig ini, no, bilang one of the oldest lock manufacturers in the world, no? Pinaka-tigulang na, no? Pinaka-veterano, no, sa bahin sang pag-manufacture kag sa paghimo, no, sang mga locks, mga kabombo, no? Sa ulihi, ining Yale Lock Manufacturing Company agin tukod sa mga Stanford
Connecticut. Ang gintawag na ini sa ngalan nga Yale and Town, no? It's because nati sila siling na naton may co-founder ining si Linus Yale Jr., no? Ining American man nga mechanical engineer kag businessman nga si Henry Robinson Town, no? Towne. So duwa sila. So ang ini nga ngalan sang Yale Lock Manufacturing Company sang ulihi, no? Gin islan ang ngalan, no? Yale and Town, no? Duwa na ka apelyido. Kay ti simbolo sang duwa man ka mga founders taghimo, tag-imbento, no? Nga sanday Linus Yale Jr. kag Henry R. Town, mga kabombo. So kung makakita kita sang padlak ta nga ginahiram ta everyday, no? Kag halin sa balay kung kita ang una kag pagkadto ta pagbalik ta lantawan nyo na, no? At least na kay balo kamo nga ang tag-imbento sina duha ka mga tawo sanday Yale kag Town, no? Sa ulihi nagtaliwan ining si Linus Yale Jr., no? Una siyang nagtaliwan sa Sakay Town sa itong adlaw mismo sang Paskwa. That was December 25 of 1868 nga amo man ang tuig nga gintukod nila ni Town ang ila Yale Manufacturing Company o kung sa uli nga amo ng Yale and Town, mga kabombo ahay, sa amo man nga tuig, no? Si Yale ang nagtaliwan sa huben nga edad nga 47 anyos. Bangod, pararehos man lang sa masami. Bisan ano ka pa ka-famous, kilala, no, manggaranon, poderoso sa bugos sa kalibutan, ahay, pulo parehos mo lang sa mga pigado ang aton siniiya nga ginatunaan sa atong kamatayon. Heart attack, no? Natumba, napugday lang ining si Linus Yale Jr. nga taghimo sang padlock, mga kabombo, kag sang liave, sini, mga kabombo, napugday lang siya, natumba siya, bangod, gin-atake siya, mga kabombo. Heart attack, no? Sa edad nga 47 anyos ini siya, mga kabombo, ang nagtaliwan. Samtang ang mechanical engineer nga co-founder ni Yale na si Henry R. Town ang nagtaliwan man, pero dugay-dugay pa iya, no? Naglabot pa sa isaya sa edad ng 80 anyos. That was October 15 of 1924 sa nagtaliwan ining co-founder ni Yale nga si Town, mga kabombo, no? At the age of 80. Sa imuloan nga sang tuig 2000, anong natabo sa ila sila company? Sa 2000, ang company nga gintukod na Yale kag Town nga amo ang taghimo, nag-imbento sa mga padlocks, no? Sa mga locks, mga bolts and bolts, mga kabombo, no? Mga liave. Ining Yale and Town Company, no? Ginbaligya sang ulihi sa Swedish conglomerate nga Assa Abloy AB, no? Kung makakita kamo sang Assa Abloy AB, amo na siya ang bakal, no? Ginbaligya diri. Kaya na amat-amat na nga nagakapugday ang mga tag-iya sang company. Ang sang uli, gin-relocate sang Assa Abloy ang factories sang Yale Lock Manufacturing Company o kun Yale and Town Company gikan sa Lenoir, Tennessee, padulong sa Berlin, Connecticut, mga kabombo, dito sa United States of America. So, Yale's locks still play a major part in today's security system, no? In its later years, Yale perfected the mechanism known as the clock lock and invented a double lock, which placed two locks within one case to be operated by the same or different combinations, no? Ang gin-improve, no? Ginpasanyog ni Linus Yale Jr., no? Ang iya sininga improvements sa iya sininga locks and boxes para sa post office, amo ini ang gina-recognize gid nga utility and worldwide adoption, no? Bangod sa kadako nga hinimuan ni Yale, especially together with Town. So, amo ini ang common asa subong nga kombinasyon nga mga locks, no? Nga ara tub-tub karon niya, no? Gina-adoptar ini ka ginausar, no? Kag bangod sang dako nga kontribusyon ni Linus Yale Jr. sa security system sa bugos na kalibutan, ini siya kagayangalan ang gin-induct sa National Inventors Hall of Fame worldwide, specifically dito sa Estados Unidos, mga kabombo, no? So makakita kita sang padlocks kag sang locks, mga kabombo, aton dumdumon, no? Isa na diri si Linus Yale Jr. kag ang isa pagid
no nga si town mga kabombo, no? Amo ini silang taghimo, tag-imbento, kag distribute, no, sa bugos sa kalibutan from the United States of America. Lapta ini ang ini nga mga padlocks for security system naton sa bugos sa kalibutan, kalakip na kita diri sa Pilipinas kung sa diin ang aton sini nga balay, ang aton sini office may mga padlocks gid, no, sa main door kag sa iban pag nga parte sa aton sini iya nga kabalayan. So let us not forget, no, sa dako nga kontribusyon, the same day today, April 4 of 1821, 201 years ago, sang ang kilala nga American Mechanical Engineer Manufacturer kag co-founder sang Yale Lock Manufacturing Company o kon ang Yale and Town Company nga si Linus Yale Jr. na tawo, no, sa Salisbury, New York, United States of America. So today, ginadumdum ang iya nga 201 birth anniversary. Philippine Standard Time, 44, no? 44 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Amuyad tong aton si matudtuod nga kasaysayan, matudtuod nga kahapon lamang, no? Sa maragta sa aton siniiya nga kalibutan, no? Sa maragta sa aton siniiya sa aton si bugos sa kalibutan, mga kabombo. Diri lamang inyo mabatian, no, ang aton sini nga day-to-day history. Today in history. Dili sa atong palatuntunan kahapon lamang. Yari na kita mga kabombo sa aton sininga main menu, sa aton si palatuntunan kahapon lamang, your kind of story, your true-to-life story, ang imo sini nga kahapon lamang. Ang aton sininga letter senders sa sininga hapon, nagapakilala lamang sa kay June. Ining si June, 57 years old, sang Banwa sang Manapla. Aton pamatian, ang yan sininga true-to-life story, yagin suguran, pinaagi sa pagsiling. Dear Miss Jazz. Una sa tanan mayong hapon sa imo Miss Jazz. Kag sa mga tagpalamati, sa imo palatuntunan kahapon lamang. Na-inspire man ako nga magpadalaman, magsulat sa akong sinikasaysayan, bangod sa inspirasyon ko man, nga nakuha sa tagsa nga may basaw likaw everyday sa imo sinipalatuntunan kahapon lamang. Tisiling ko pwede ko man ni mapaambit ang akong siniiya nga kasaysayan. Miss Jazz, tawag lamang ako sa kay June. Nagapanuigon ako karon sang 57 anyos. Yari kami diri sa Banwa sang Manapla. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, wala pa ako sang pamilya. Wala pa ako asawa, kag odo nga may bata ako, Miss Jazz, sa pagkasoltero, pero wala man diri. Pangod kay ti ginkuha man to sang iya sini nga iloy, ang akong sinisadto naging karelasyon, Miss Jazz. Ang akong si kasaysayan, masiling ko nga ti masubo, mapait. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, nabunag ako diri sa kalibutan nga mayara ako sang kaupod. Mayara ako sang kapid. Pareho kami nga lalaki. Una ako, Miss Jazz, nga nabunag diri sa kalibutan, suno sa panaysayon sang akon sini iya nga lola, nga amo gidyang akon sini nga gindakuan.
Bali, pila man lang to ka mga minutos or Miss Jazz, kag nagwa man ang akon sini nga manghod. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, duha kami ni ang akon sini iya nga kapid. Nagdako ini siya sa akon mga ginikanan, sa kay nanay kag tatay. Kag ako naman, nagdako naman niya sa akon sini nga lola. Sa amat-amat na ako, Miss Jazz, nga naka-insyende sa nagakatabo, ang pinakauna ko gid nga pamangkot, nga ako yara sa luyo sa akon sining nga lola, ang iloy sa akon sining amay, kag samtang akon sining kapid, yara sa akon siniya nga mga ginikanan, sa amon siniya nga tatay kag nanay. Ang akon sining nga lola, Miss Jazz, to the rescue na dayon. Kay siling ko daw nagalain ang buot ko kung nga ang wala ako ya sa akon mga ginikanan. Samtang amat-amat ako ay nagadako, ka naka-insyende na sa nagakatabo sa akon palibot. Ginabalaan ako sang lola ko, kabalaan mo, ako nag-aha sa ila nga kuhaon ko ikaw. Although, Miss Jazz, isama lang kami diri ka lugar. Ang balay sa akon singa lola, ang iloy sa akon sininga amay, kang ang balay ni nanay ka ni tatay ko, pero medyo layo-layo, although nga diri man sa Banwa sang Manapla. Kaya sunod sa kay lola ko, ginahagi ko ni lola nga kuhaon, kay ang balay sa akon singa lola, Miss Jazz, medyo tawhay, kag ang nabili lang sadto una-una, sang time nga buhi pa, ang akon siniiyaman nga tiyo nga laon. Suging ko ako ni lola, bangod kay, sunod pa kay lola, balatianon ako. Ang eksplikasyon sang akon sini nga lola, nga daw nagadag-anay kami kuno bala, Miss Jazz, sang dungan, sa akon sini iya nga kapid, nga kun upod kami, may isa gina iya nagabalatian. Kag sama-sami ako gina iya, Miss Jazz, ang nagabalatian. Di may pagpati, may hurubaton, sa labi na gid sa lola ko, sa iloy sa akon si amay, nga kung pwede aton sila nga bulagon anay. Bangod kay ti gusto nila nga hindi ako magbalatian. Baliya, Miss Jazz, suno pa sa kay lola ko, medyo weak ang akon siniyang dungan kung ikumpara sa akon si kapid, ang manghod ko sa pila man lang kaminutos. Tiyan mo na, Miss Jazz, ko nga ang nagpasugot man si tatay kay si nanay, nga kay lola ako nagdako. Tiyan pa man ko kay lola ko, halin sang una, Miss Jazz, nga ang wala ako yagin balik kay mama, kay nanay, kay katatay ko. Sining sang lola ko, kay ti naanad ka naman lang diri, ang sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, daw, layo ba lang buot ko sa akon sini nga mga ginikanan. Ti okay na lang ko na, Miss Jazz, hasta nga lang nagdako ako, kag amo ni ang sitwasyon. Ugaling, Miss Jazz, ang ginalainan ko lang sa buot. Kay ang among sitwasyon sang kapid ko, pareho, sig kami, Miss Jazz, itsura. Pero, lain ang amon sininadangtan sa pagpangabuhi. Amon ang rason ko nga ang lain tubtub sa karon ng buot ko sa mga ginikanan ko, kay siling ko, kung sa ila ko guro nagdako. Kaangay man ko sa kapid ko nga nangin successful sa iya sini nga pag-eskwela, kag subo man sa iya sini nga career. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, ang issue ko perbilang. Ginakomparar ko ang kagalingon ko sa akon si utod nga kapid nga lalaki. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, kung ang akon sini nga utod na paeskwela ni nanay kag ni tatay, madilag-on siya nga nakakuha sang kurso, kaamo man kun tani ang luyag ko, Miss Jazz, ang manghod ko, Miss Jazz, nga kapid ko sa prangka nga sugilanon, isa na subong ka engineer. Kay engineering gid man ang luyag ko nga kuhaon sa akon siniya nga kurso. Unfortunately, Miss Jazz, bangod man siguro kay wala ko bala sang inspirasyon, daw wala ako nagkapasar-pasar, madugay ako nakagraduate, wala ako nakapasar sa may board exam. Tiyan mo na, Miss Jazz, ginakumparar ko gid ang akong kagalingon sa akong si kapid. Sa nasiling ko na, nakagraduate ang akong sinikapid sa kurso nga engineering sa Luyag, Mania. Kapid gid man kami, Miss Jazz, kay wala ko yaya
Wala ko nagsunod-sunod sa akon nga manghod nga kapid. Ang akon daya, ang gusto ko gid halin sa una, Miss Jazz, no? Ti amo na siling ko guro kapid gid man kami isa man lang kami katuhog. Kay bisan ang amo sila gusto nga kurso parehos gid kami. Wala ko nagsunod sa manghod ko. Ti amo na Miss Jazz, ang manghod ko yaya nakagraduate on time. Kag first take lang siya sa iya sini nga board examination. Kag sa karon Miss Jazz, ang manghod ko yang nga kapid successful sa iya sini nga trabaho bilang isa ka engineer kag mayara na siya sang pamilya. Kaya amo na Miss Jazz kun lang tawon lang do nabilin ako ya sa tabtaban. In fairness sa akon maginikanan, wala man kami Miss Jazz sang bad blood. Kay gintuduan man ko ni lola ko nga ginikanan mo na gihapon. Ang lola ko Miss Jazz nga nagbatiti sa akon, nagtaliwan na. So ari ako diri sa amon sini iya nga balay, sa balay sang lola ko. Kag ang akon sini nga utod, ang kapid ko, ato na yan sa Manila. Sana sini ko na wala kami bad blood sa akon sini nga maginikanan. Ginasapak ko sila gihapon. Nagabisita ako diri sa ila sa may Manapla, kay diri man lang ang amon si balay. Pero Miss Jazz lain gid. Kun usisaon kag i-check ako sini nga heart. Prangka ako sa pagsiling Miss Jazz. Nga sa gihapon, yara, may kalain ako sang buot sa akong maginikanan. Kaya daw kaangay ba na Miss Jazz, sa ginpabayan ko yan nila. Kag daw dira ako ginabasol, kung nga ang wala ako yan naging successful sa akong sili nga pag-eskwela. Wala ako naging successful sa akong man sili nga career kung tani bilang isa ka engineer. Kaya wala ako nakapasar. Wala man ako ginapabayaan sa akong maginikanan. Labi na gid sang time nga nagtaliwa na akong singa lola. O galing Miss Jazz kasi karon nga ako may edad naman. Ang akong siniya nga maginikanan mas nagid nga may edad. Yang ila siniya nga sitwasyon karon, sila ya dapat ang akong siniya nga buligan, kag tuytuyan, kay may edad na gid sila Miss Jazz. O galing amula ng issue ko Miss Jazz sa subong, nga wala ko pa iya abiyan na tadlong, nga kuntani, wala nang ako, ginhatag, wala lang sila nagpasugot abi, nga ginhatag ako kay lola ko, although nga mambal ko Miss Jazz, palangga ko gid si lola ko. Siya ang akong siniginatangla bilang akong siniiya nga ginikanan, nagserbe siya sa akon bilang amay kay Iloy. Palangga ko gid ang lola ko Miss Jazz. I'm forever grateful sa akong singa lola. Pero amula na ugaling Miss Jazz. Daw dira ako ginabasol ang akong siniiya nga mga hindi manami nga natabo sa akong kabuhi. Kay kun nga ang ginpabayan na lamang ako nila nga magtiner sa kay lola. Instead nga kwaon ko nila kag kaangay man sa ila siniiya nga pag utitid sa akon si kapid sa ngalan bala kami Miss Jazz na kapid. Kuntani ati ara man ko sa akong maginikanan Although sa edad ko subong nga 57 anyos, launa Miss Jazz, naka-enchende ako. Kag gina-enchende ko gina ako maginikanan. Sa prangka nga sugilanon from time to time, nagakadto ako sa balay, taga-serbisyo ako sa ila kay tigulang na sila. Pero wala gid ako Miss Jazz ang guts na nga magpamangkot nga nga ginhatag ninyo ako kay lola. Kay sa ngalan bala Miss Jazz nga may edad na sila, hindi ko gusto nga maglain naman ang ila si buot sa akon. Pero amo ina ang issue ko Miss Jazz nga tubtob subong, ara ina sa akon tagipusoon. Mabudlay. Pero nagapangabuhi man ako karon Miss Jazz sa personal ko man nga paghimakas. Wala man ako sadto sang pagros pang akon maginikanan, wala man ko nilagin pabayan. Nabinagin sa nagtaliwan si lola ko. Ginabuligan man ako nila. Bisan pagani nga naghambal sila sadto sa akon nga liwaton ko ang akon sini nga kurso nga magkapadayon ako Miss Jazz sa akon sini kurso kay makakuha sang board exam bisan maedad na ako sang time nga pagros pa si nanay kay si tatay ko. Pero siling ko hindi na lang. Kay hindi gid man siguro para sa akon ang ini nga kurso nga engineering nga magmangin engineer kaangay sa akon sini iya nga kapid.
Pero mas just amo na ang akon si kabuhi. Ginakomparar ko ang kagalingon ko sa akon si kapid. Nga siya yati successful. Ako naman ya, masiling ko nga successful man in my own little way. Pero ang nadangtan niya mas just yati mas mataas diin sa akon sinadangtan nga ti ang akon siya panikasog na lang niya mas jazz. Kag masiling nga ti happy siya ya kay nakatukod siya sa iya nga pamilya. Ang akon sinikapid mas just ato sila sa Manila sang asawa niya. May ara na ako ya duhaman ka mga hinablos kag palangga ko man. Masiling nga maiti para sa ila do wala naman lang problema sa akon. Wala naman ko gapasilabot mas just. Kag may edad naman ako pero amo lang na asa subong kun bukaron ang akon sininga tagipusoon yara ang sunggod kalain sang buot sa akon si maginikanan nga ang ginpabayan ko nilaya nga magdako sa akon sininga lola. Sa nasiling ko na mas just I'm grateful for the life of my lola. Pero amo lang ang issue ko nga kung tani siguro nangin madinlagon man ako kaangay sa akon si kapid. Mes Jazz, tubtom naman din ako si pagsaysay, kabay pa nga makuhaan man ini isang leksyon, ka-inspirasyon, kag kabay pa nga makahatag man ini isang kalingawan sa imo palatuntunan kahapon lamang. By the way, I'm an avid listener of Bombo Radio. This is June, 57 years old, sang Banwa, sang Manapla. June, salamat gid no sang Manapla. Salamat gid sa imo siniya nga pagpulupautwas no diri sa aton palatuntunan kahapon lamang no. Ahay, masiling ko nga ti makarelate kami no maintindihan namon kung nga aamon na ang imo sini nga balatsagon sa imo siniya nga maginikanan no. Matuod no. Pero kung i-anon ta bala, ibalikan tang imo si ginsiling nga ti bangod kay balati anon ka kun nga ang nagdag-anay kamo sang dungan sa imo sini nga kapid sa ngalan bala nga ti ga ano man sila they care for you kun nga ang ti gin separar kamo anay sa imo sini iya nga kapid nga utod no gin separar kamo bangod man sa ila sini iya nga pagigugma no sa imo June nga ti para nga hindi ka man magbalatian, no? Amo nang rason, pero tuod no, makapulo pamangkot kita. Nga hindi man siguro nga naglala ang imo sini iya nga balatian sa ara ka sa luyo sang lola mo, botsilingon nag-ayo ka no? Botsilingon there was a time nga nag-ayo ka kag nagnormal ang imo sini nga health status. Ang pamangkot naton diri nga ang wala ka ginbalik. No? Wala ka ginbalik sa luyo sa imo maginikanan sa ngalan nga ti kon ang twins kuno inseparable na dapat mo no suno pa kay lola mo ti kay naanad na ikaw nagdako ka sa iya muna nga tayuyo na lang no nga ikaw ya ara sa kay lola mo kag ang imo siniya kapid ara sa imo maginikanan. June sa liwat naka-insyende man kita, no? Kung nga ang nagabatsyag ikaw dira sang kalain sang buot sa imo maginikanan kay ti you are comparing, no? Yourself to your twin brother in terms of success sa iya sini nga career, no? You are always comparing yourself, no? Ngati ang imo sini nga kapid nga utod nangin successful nakagraduate sa gusto ninyo nga duwa nga wala man kamo nagsundanay kapid gid man kamo tuod no
gusto ninyo nga kurso nga that is engineering, no? Di siya nakagraduate on time kag wala siya abiya wala siya wala nakapasar kundi nakagraduate siya. Sulhay nga sini nga pagka-graduate sa amo nga kurso. Ikaw yati suno pa sa imo. There was a time nga ti wala ka kapasar kag nagka-problema ikaw. Labi na gid sa pagkuha sang board exam. Take one lang ang imo sini nga kapid. Ti ikaw wala nakapasar as sa subong, no? Wala ka abiya naka-graduate nga there was a time nga ginhambalang ka sang mga ginikanan mo, pwede ka nga maka-push through sa imo sini iya nga nga kurso para nga ti to the point nga ti makapasar ka man. Pero wala na lang, no? Ti ina tanan June, no? Dawgin mo bala ang comparison nimo sa imo sini nga nadangtan kung ikumpara sa success nga nadangtan sa imo sini nga kapid, dawgin mo na ginbasol mo sa imo mga ginikanan. Why nga agi pabayan ikaw nga nagdako sa imo sini nga lola nga sa subong suno pa sa imo bukaron dang imo si tigipusoon may ara ikaw sang pagsunggod hurt, no, sa imo tigipusoon. Although nga you're man enough, no, kahit at the age of 57 naka-intindi ka na sang tanan-tanan mo, you're man enough nga maghambal nga ti wala ko naman ng ganit niya Miss Jasia nga ginabasol sa akon si maginikanan. Wala ko naman iya gina open up na gapamangkot sa maginikanan ko kay ti dugay na ni. Although nga ti ginaako mo ara ang issue sa gihapon sa kaibuturan sa imo sini iya nga tagipusoon, no? June, I think okay malang na nga makapulo pa utwas ka diri, no? Kag ang ako lang diri nga mahambal sa imo, no? Eti since nga nagpaambit ka diri, ang ako lang di mahambal sa imo, try, no, nga tadlungon na, no? Nga makuha ina sa imo si tigipusoon inang ill feelings mo. Although nga ti mahambal mo lang nga daw ka lang ka sa maginikanan mo, no? May paglain ka sang buot, may pagsunggod, kuhaon mo na June. Nga according gani sa imo, tigulang ng maginikanan mo, kay ikaw na gani iya ang atipan sa ila, gakulukan to ka sa ila balay because they need you, no? Kay sila naman subong ang nagakinahanglan sang bulit, kay tigulang na sila, no? Mo na June, no? Kinahanglan, kuhaon mo na. Gabuton mo na, kay hindi na siya manami. Especially kung samtang nga nagadugay, manggamot na siyang ill feelings mo na. So by God's grace, no, ludhi, no, pangamuyui nga Lord, kuhaan ni. Kag i-allow mo ang kagalingon mo, nga forgive, no, patawaron mo si nanay kag si tatay mo sa issue mo na nga ang ginpabayan kag ginhatag ka kay lola mo. Kuhaan na ang issue nga na, kay amo ginadang imo siniiya nga pinakapunto. That is why you are comparing yourself to your twin brother nga nang successful. Subong may pamilya, ikaw yati, bisan sa pamilya, wala ka pamilya, no? Pero suno pa sa imo, you're just successful in your own little way, no? June, kuhain na. Kapara nga, mangin kung sa pa, although you are good naman, no? Sa imo sa pagpangabuhi, padayon ikaw sa imo pagpangabuhi, parang hindi mo na ma-question ko nga mo ni, hindi mo na pag-compare ang imo kagalingon. Live your own life, no? Sa imo sini nga pace, kag sa imo man sini iya nga nadangtan, June, no? At the age of 57, pwede ka pa pangasawa, no? Sa mga lalaki, di ba Bombolito, why na yan, no? Age doesn't matter. Nagahuo man si Bombolito. Kamuya nagapangita, kamuya nagapangaluyag, no? Why not? Open your heart, no? Kay basi pa lang. Dra ang imo sini iya nga success, no, sa pagtukod sa imo sini nga pamilya. June, no, try to forgive them, your parents, kag magsugod, start anew, nga wala na, no, kwaon mo na ng issue, and don't compare ang imo si kagalingon sa imo sini nga twin brother. Isa lang kamo bala, isa lang kamo baya ka tuhog, no, kinahanglan inyo sini iya nga relationship, the love, the support and the respect, no? Try to pray, no? Itugyan ina tanan sa Ginoo nga ma-free ka sa ginatawag na nga
ill feelings, no? Sa imo si maginikanan, kag I'm sure sa imo sini nga kapid, no? Ibalik kay ti isa lang kamo katuhog, dapat palang gaanay gid kamo all the time, no? The inseparable duo ang dapat amo na ang mga kapid mo, twins, no? June, salamat kid, no? Kabay pa nga ti pinaagi sa Ginoo, pinaagi sa pagpangamuyo. I know and I'm for sure, no? Nga malampuasan mo ina. Kaga healing will be there if you allow yourself, no? Nga kwaon ni ng ill feelings. Sa imo mga ginikanan, tigulang na sila, no? Sa baylo, palanggaon mo sila. Samtang ari pa sila diri sa kalibutan. Blessed are you, June. Kompleto pa, si nanay kasi tatay mo, buhi pa sila. There will come a time nga kwaon naman na sila. At least, hindi kaya ba na maginulsol nga ahay? Wala ko ginto sila gin na o titigin palangga. At least sa subong ya, you have your chance, no? Samtang nga kwaon mo ng imo si ill feeling sa ila. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Kung kamumera man sa kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gili padala. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Yari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Ephesians chapter 2 verse 10. Dila nagasiling, sa Ingles nga pulong, for we are God's handiwork, no? Created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance for us to do. We are God's handiwork. No, ato na siya panumdumon kung kaisa lowest moment in life ta. Hindi palangga ka sa Diyos. You are His masterpiece, no? We are God's masterpiece, mga kabombo, no? You are God's masterpiece. I am God's masterpiece. We are all God's masterpiece, no? We are God's masterpiece. Ara na siya sa Ephesians chapter 2 verse 10, mga kabombo, no? We are God's handiwork. Gintuga niya kita. That is why palangga niya gid kita. Hindi kita madulaan sa paglaom. Hindi kita magbatsyag nga wala na gid sa may nagapalangga sa akon. Wala na gid kuya. No. You are God's masterpiece, no? Obra maestra. Palangga niya gid kita tanan. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Salamat gid sa inyo sa pag-upod. Sa liwatin ng inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio